Una yan, niwang-niwang sa ako, wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang may TC. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin ang akong nga pamilya. Salamat sa My TC. My TC! Mabaka mga butika. My TC! Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto, pero milang ko gasuka. Ginpainom ko sang My TC sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya. Itibugit katama. My TC! Mabaka mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mag-Sporebiotics! Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, alas 3:11 na sa K5 News FM. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ga, kumatilawan mo ko. Sigurado, madimat kagid. Ito ang bagong tunog ng 88.7. Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Nautdan ka na kuryente, suplada ka pa? Kawanan, kulitan, more fun! Macho Kulit! Kampiyon! Testingi ang pinakabago na airline, Super Crash Airline. Super Crash Airline. Ang Super Crash Airline may 7 kabilog na tambutso. Ang unang nga tambutso nagatuon sa inyong balay. Ang ikaduwa nga tambutso nagatuon sa inyong eskwelahan. Ang ikatatlo nga tambutso nagatuon sa Malacanang. Ang ikaapat nga tambutso nagatuon sa imong ilong. Ang ikalima nga tambutso nagatuon sa balay sang imong kontra. Ang ikaanom nga tambutso nagatuon sa inyong munisipyo. Ang ikapito nga tambutso nagatuon sa Bukid Majaas pakadto sa Bukid Canlaon kaglusot sa Ecuador pakadto naman sa Bermuda Triangle. Testingi ang pinakabago nga airline, Super Crash Airline. Ang ini nga eroplano ginhimo lamang paagi sa mga materyales. Karton nga ginbutangan lang sang baking soda kang ipainitan sa gwa sa balay ninyo. Straw sang soft drink nga ginpatipon sang maestra sa estudyante nga ginhimo sang project nga ipasa sa iya. Pulo kabilog nga electric fan. Kabilya nga ginbukbok sa mga kontraktor sa dalan. Testingi ang Super Crash Airline. Kag sigurado hindi ka na mabuhi. Now na! Ne, gwapa ka namla sa dulong. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang sayaw-sayaw, no? More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaubod si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata ulang patutikbalang matambok na lang. Ang sayaw-sayaw, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Nawagid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud! Laugh out loud. Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! Kagwapo, gidya kay Tuto ba? Sweet-sweet ka sakon, may iban ka man gali. Alas 3:18 na! Tiyempo na sa pagharakak. Dulaon ang problema. Kaupo ng pinakadungol nga DJ sa Western Visayas.
Macho Kulit. Mga ka-K5 naton, may ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Salamat gid sa inyo nga suporta sa K5 News FM nga wala untat nga pagsuporta sa aton. Halin sa aga hasta sa gabi, wala sang problema. Well, subong nga mga kahaponanon, mga ka-K5, ang tanan nga mga virgin taas kamon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 325 kabilog ang nagbayaw. Ang tanan nga mga stiff neck, pamunong lang sa pulongkuan. Kag hindi magulag-hulag. Ang tanan nga mga nag-aapin kay Duterte, palakpak. Ang tanan nga nagakontra man sa iya, palakpak. Ay kasadza ini nga ton pangabuhi. Well, gakawil balang imo nga si Pel. Subong nga hapon mga ka-K5, sadzahon tani, wala kontra, wala away, wala sinuyaay, palanggaanay, kupkupanay, lablabanay. Wala lang sang laplapanay kay hindi pwede. Well, susubong nga hapon, nagmamati naman ang aton nga mga friends, aton nga mga taxi drivers, taxi patrollers, nga nagmamati sumong sa aton. Good afternoon. Sa mga oras ini, nagainom-inom na sila sang kape ni Dr. Ramil Itangoy, ang DTX sa Cafe Mix. May kape ka na, may naka-detox ka pa. Sa mga tao natin nga medyo mainit, may bago nga timpla, subong ang DTX Coffee Mix. Ibutan nyo ang kape ni Dr. Ramil Oy sa shaker. O butangan nyo sa may blender. I-blend ninyo, kagbutangan honey, kagbutangan sang ice. May bago na kita na yun nga timpla nga coffee. Coffee mix with honey. Amo na ginobra ko mga ka-K5, nagbakala ko sang GTX Coffee Mix, kimbutangan ko sang ice. Pagbutang ko sang ice mga ka-K5, wow, suwabe ged. Nami gijaya ya mga ka-K5. Kanamit sang kape ni Dr. Ramil Oy, naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Sa mga taxi drivers naton, si ka-drivers nagabligya sang baseball, nagabligya sang bayo, nagabligya sang panyo, nagapang tato. May dayon nga hapon sa inyong tanan, galakat sa dalan nga wala chinilas, nagaluto sa pancit canton, nagabuka sang itlog, kag nagabuka sang banggirahan. Mayong hapon. 88.7 K5 News FM Sara, good afternoon. 95.7 K5 News FM San Jose, Antique Cruhay, Antique. Ara na si Matt Chocolate sa May 20, 21, 22. Baka ululupad taton. Maupod ko tablang December Avenue. Ay, grabe, gajaya. 95.3 K5 News FM Bugasong. Mag 100.85 Mars FM sa K5. Grabe, may Mars na kamo sa matis ako. Hello sa mga alien. Hello. Well, at subong nga mga panahon, hindi mo gimanigar, may patay na dito, may gintiro rice, ginitik ng tig-ab patay. Kay kulang sila sa ginatawag nga vitamin C. Kung ikaw kakakulang sa imong lawas ng vitamin C, nag-utot ka lang, gulpi ka, nagkadlaw, kulang oxygens, patay. Ginitik ka lang, nakakita ka sang ido nga nagadalaga, nagsinggit ka, patay. Because kulang ka sang vitamin C mga ka-K5. Tistingi mag-inom sang Mighty C Alkaline Vitamin C. Amo na nga proteksyon sa aton nga lawas. Hindi nga gintulo ka lang sang aswang, nagsakit imong nga tiyan. Kay kulang ikaw sang vitamin. Sa mga ka-K5 naton dira. Hello kay Nanay Nenfa nga gwapa-gwapa, nga halin sang una, wala sala. Hello magili kay Sergio nga buhos ang siminto. Good afternoon sa imo kay Ma'am Jing. Dira sa Kapesa, kay Ma'am Rose, kay Sir Joe Marie. Kag sa mga tao dira nga wala pagabakal, kapibakal na kamo. May caller kina sa line number 2. Hello, mayong hapon. Wala na. Nagpahuway na sa...
Tawag ka mo liwat diri sa jahon ng programa. May mga pamangkot ka mo kay sabton naton. 0919-098-6314. Hinayon ko lang para sa mga bungol kag. Hindi ka balo magsulat. 0919-098-6314. Liwaton ko. 0919-098-6314 kag 0969-071-9481. May caller kita sa line number 105. Hello, mayang hapon. Mayang hapon, chocolate. Hello, mayang hapon niya imo. Hindi mo nga lan? Ha? Bok mata mo? Ano yung ngalan? Si Loningning. Loningning! Hikap, anay ningning be. May bago ako nga kanta sa imo, Loningning. What's my name? What's mo neng-neng? Kabalo ka na, Day? Oo, sige, may hata. Kantaha ko, be. Kantahi ko, be. What's my name? What's mo neng-neng? What's mo neng-neng? What's my neng? Buriking-king. Hamot man imo palasyon, eh. Oo. Baw, grabe. Virgin o kon hindi na? Virgin. Din makwa! Ikaw na chocolate, virgin man. Ha? Ikaw virgin man. Hindi, ang una nagkuha sang virginity ko, ang doktor, kay siya nagpalpag sang itlog ka. Ay, kasakit. Tuod bala palang ga, virgin ka pa? Oo, virgin na virgin. Mangihi ka, ihi mo niyo. Kung virgin, dapat ihi mo. Shhh! Amo na, yeah! Kung makita mo siguro ako, malaway ka, gid. Makita na ka malaway ko, ano ka dyan, manggo? Tuod bala ga, ikaw may Facebook mo, be? Sige. Sige, be. Lantahon ko kung malaway kami. Kung hindi kami maglaway, pagwaon ko si Duterte dito sa Netherlands. Sige, ano? Makamot ko na nag-agi si ex-president Duterte. Dali lang, Ged. Pila edad mo subong palangga para mahibaluan naton? 42. 42 ka na. Ay, kaluyan ka man. Virgin ka pa sa subong. Stricto mother ko. Ano? Stricto gabi mother ko. Stricto ang mother mo. Anong mother mo palangga? Principal? Ano, PTA president? Principal sa Flores. Ay, grabe kami. Maestra, gali sa mga AEOU. Okay. Well, kay siyempre ambal mo sa akon malaway kami. Amat-amaton ko anay. Anong maputi ikaw nga babae? Maputi. Basi white lady. Tuwan ba maputi ikaw? Oo, maputi ako. Ang hita Ersia, puti man? Oo, Dora Banos. Buat sinigon mo hita Ers, ganit puti pero maaslom. Mulagi ko kadlaw. Ate, sige. Tapos, sumaputi ikaw. Oh. Wala kagigagi, migo, promise? Aki man kumigo, pero gin-islan niya ko sang iban. Aba ni siya nag-ile sa imo? Oo, kay nangita pag isang puti. So, nangita sa gila isang kano? Hindi, kana. Kana ang ipangita niya. Di, puti ka na. Namin na natanay mo rasa, ito Dura Banos man. Ay, naglakatsabi sa Siargao. Nakita niya dito. Nakakita siya siyang Surigao? Diba si ang imo? Ahay. So ang migo mo subong, may nubya na? Oo, asawa na sila. Okay. Pero dali. Hipos! Iway sa kanila pakanta. Dali lang yan, Ari. Dako daw notice man sa palangga? Dako man? Dako man, kayambal mo, nangita sa sangkana, ti dako man, iya sang migo mo? Dako eh.
sa radyo, K5, Charlong. Hambal mo, virgin ka, pati nga nakita mo. Oo, isang papangi niya. Nakita mo gali? Okay, abi niya guro, why ko nagbili, nakita ko. Iba niya chismosa. Kasugilanon, gilang nang gapamati. Imo ka tinguha kagin makita ang ulo ni Romualde. Ito yung kadugay saya, mangihi. Nakibot ka? Nakibot ako pag takilid ko, nakita ko gid. Ulo ka bata? Grabe eh. Ay, grabe gali. Ano kadako ang timbulog, biday? Do timbulog sang ulin. Buto ulin! Gamay-gamay! Dako pa ya kalapsan. Ay, gatinguwa ka ba? Namo na siguro nga ginbayaan mo. Tapos sa brown. The brown. Ay, daga brown. Dako pa na iya ni EJ Cordoba. Iya, imo yung brown. Iya do tres nga Indian mango kadako. Dahil ulo pa lang na. Okay, dali lang gid. Ay, kupos. Masipot sulot. O, sige. So, pagkatapos palangga naging nakita mo ang iyang tau shoes, ano nagsulod sa ulo mo? Wala man ko siling nagsulod sa isip ko. Siyempre, nagamba ko siya, sorry, kay nagtakilid ako dayo, nakita ko gid. O, tinagin na ba sa amigo mo? Niya, okay lang. Si ano gusto mo, hikapon mo. Di wala mo ginhikap? Wala kay, siyempre gapa, ano pa baka cute-cute. Aga pa cute-cute ka pa? So that time, gusto mo man tani kaptan ang Bermuda grass? Hindi, gidya. Ay, anong imo kaptan niya, Bi? Ang hulo-sulo? Siyempre, dalagang bukid ako mo. Dalagang Pilipina. Wow, Latina! Latina itsura! Kung lapit-lapit na kortina! Okay, palangga balikan ta ka ha, pangayoon ko Facebook mo karon. Istudyahon ka ni Sir Lawrence ha. Ang amon nga technician, balikan mo ko tawag kay ma-commercial ko anay. O lantaw ka mo da, share the live kay baluon tani ang isa naman ka suspetsado nga gwapa, Charlotte. Nila sa number 1 radio station sa Iloilo, number 1 stations, K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. DTX 500 ang aton na suplemento. DTX 500 yakin sa arthritis pag-aayo. DTX 500 ang hangad mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton na suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtata sa mga balatian na subong sa diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure, kung sakit sa bato, cancer, cyst, ukod tumor, dagmandamo pa nga iban na DTX 500 mabakal sa vegan na alternatibong medisina and wellness center ni Dr. Ramil Uy sa Philippines, Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo, protektado. Congratulations, Rosie Taan sa Barangay Airport ng Turiao. Tuon ikaw ang nagtaong sa bagong order at 700 pesos sa K5. Takop ka! Ilunggo mo promo!
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. 5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon! Kampiyon nga sa son, 88.7 K5 News FM. Enjoy! Ari ng mga ka-K5 naton, natamyawan naton mga friends naton subong. Tawag gali kay Carlo Oliver, kulit search na yan name please. Kinanay Nenfa nga nagatutok si Tuto Deans. Number 1 radio station sa Pilipinas, 88.7. Mayang ngapon mga chocolate, always kami ka-K5. Adik kami di sa barangay Sinikway Lapos, salamat gid mga ka-K5. Diba to Sinikway Lapos mo ninyo to, no? Sinikway Lapos mo ninyo. Alalasan na gali. Patamyaw diri sa Tupad Balay nga nagabamati si Bornales Campuz kay Fuentes
Serdanio. Kag sa family ko, Del Prado family, Barrientos, salamat gid. Kay Mami Ninita Del Prado, nagatutok din sa atin. Si nang lutlot ngayong hapon. May ayad ng hapon. Okay, balikan na daton mga ka-K5 ang aton nga programa subon niya. Enjoy kita. Kaya titawgan na to liwat si Inday. Paligya, lugay. Imo nanay. Tsura daw anay. Kadto tsinda, bakal papay, ele, hulog bata. Where mga ka-K5 naton, magkalipan mag-inom sa D3 Bio, DTX 500, Mighty Z. Kasi tanan naton ng mga ka-K5 ha, sa K5 dakop ka, ilogo mo promo. Ay, ang mga ka-K5 naton ha, sa mga ka-K5 sumugod, subong adlaw. Kung ikaw ang nagmamati, hindi pagalinhalin na imong radyo. Kaya basi magadaog ka sang coupon sang K5 News FM. Ari natin siguro aton nga linya. I-check naton sa linya, subong si Inday. Ano to ganing alam naman? Si Inday Kurutay. Abi Inday, kung kapamati ka man da, tawag na di subong, tawag. Na wala na sa bat, sir? Wala na sa bat? Nara na caller ng mga ka-K5. I-check naton sa line number 2, dugay-dugay. Budo out of reach sabi mo nga cellphone plangga. Oh, ya siguro ay kanami sang istorya to kagina. Hindi ko na pa kayo on Facebook mo. Queen. All you gotta do is just meet me at the patsa sila. Sakit ang kugo mo. Ay, kalulooy lang. Ari Branyos lang gao. Banyusi pa na madula imo Stephanie. Para suabe. Kahang natural na yan. Si Lizelle Sutaso sa barangay Borot, New Luzena, Radyo ang ginapamatiyan. K5 News of FM. Si Lizelle Sutasio, mamati man. Sir, shout out kay Vanessa Abrot sang Stanley Talabahan. Kaya nagapatuyo-tuyo. Hoy, bagdaw da! Manyapon ko na guro sa Stanley Talabahan. Sa diin ka mo nga Stanley man. Diri sa Oton or diri sa may Villa. Mamati na ka mo sa mga K5 natin. Free check-up kita ha. Sa libreng konsultasyon diri sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Klinika GTX Extend. A food supplement for men mga K5 ha. Testingin yung Mighty C. Ang Mighty C mga K5 namin na sa lawas naton. Avoid naton ang sakit sa tiyan. D3 Bio. DTX provided of food supplement. Healthier liver. Para at least mabuligan ni mo liver Klinika D3 Bio. Mga K5, DTX 500, magbakal sang original, hindi magbakal sang piki. Kaya antis maayo ka, basi, ang imong tiyan magkala lupo. Wala na again. Okay, next caller kita. Sa Villa kami sir, okay. Si Connie Hilio Agan sang Atabayan, Tigbawan, Gipamatiman sumong saton. Shout out sa Mocor and Three Wheels Company, especially kay Bing Tans, William Tans, Apol. Tabad, Taazan, Zangharo, Iloilo City, K5 News FM. Sa Uton, nagaliga sa Bulkitan bala. Nagpabulkit ko da one time sa Uton. Nalipat ko sang name sang hydraulic na sila mo. Abi pare koy, EPM ko dibi sa akong nga Facebook account be. Kaya ano kami to. It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink. Nagpabulkit kami na one time. Grabe, wala gid kami nilagin pabayaan mga ka-K5. Well, thank you at congratulations sa inyo. Salamat, gid. Good afternoon man sa kay Albert Wencinian. Yan nagpamati sa buong saton. Good afternoon sa imo. Ay, grabe gid. Good afternoon. Kaya na may caller? Lain ng ka-caller. Sige, pasudlon naton sa line number 2 sa mga bagong caller. Kag sa Bita, kay Norte, kay Bel, kay Josek Borgos. Ay, tita Josek Borgos, good afternoon sa imo. May caller sa line number 2. Hello, good afternoon.
Hello, DJ Matt. Good afternoon. Mayong hapon, kamusta sa? Okay pa sa all right, DJ Matt. Okay, so alright. Namatay mo itong ginang babae yung nagtawag sa akon? Wala ko kabati ni Sir Matt, pinaligo ko, Sir Matt. Ay, sus, lawlaw, ay kakabati mo yan. Kapanghat Pero gabihan ka paligo ko, Sir Matt. Ako radyo, K5 News FM, Sir Matt. Ano tabo, bigagina, bigag-K5 yung sa family matian mo, ano sabi sa akon? Why gani ko, Sir Matt, kabati, pinaligo gani ko. Why ka kabati? Tiyambal mo, nag-andar, Japon, ni mo radyo, ay kalang kabati. Okay. Nag-andar, Sir Matt, pero wala gani ko kapamati. Pero nag-andar Japon. Nag-andar Japon. Ay, sosyalan. Ate, sige. Tangga. Sir Matt. Ano ang ginabisi-bisihan mo na, subong? Katulot tambay, Sir Matt. Mayo ka lang kay katulot tambay ka lang ya ba? Oo, Sir, taway ang live, Sir Matt mo. Oo, taway mo live ya ba? Mayo gina. Oo, subong be? Hello? Hello, Sir Matt. Te, tulot tambay ka lang dati, nusudaan mo kagina sa pagpanyaga mo. Manok nga adobo. Manok nga adobo. Sige, tamyaw na mangita kami na sa mga color nga babae subong nga. Base mi Okay, Sir Matt. Sige, tamyaw. Ano na mo, Sir Matt, ngayong hapon, kay Sir Lawrence, kay Sir Bon, kay Rene, kay Rodel, kay Ryan, kay Rostom, kay nung Jimmy sa Tansa Bonifacio, kay nung Elsa, kay Gigi, kay TJ, kay Jim, kay Nunoy, sa tanan-tanan niya nagkatumati, sa kampiyon ni Estasyon, P5 News FM. Extra lang ko, Sir Matt. Ika nagkadlamang dari sa may banwasang panati, ini si Kakita Ibrenan Baiton, para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan, Elilo. Siyempre, number 1 na kita, K5 News FM, kampiyon. Number 1 na kita sa K5 News of Philippines. Sa mga ka-friendship natin sa Pototanda. Good afternoon sa inyo na. Di pa kalipatan ang aton nga amigo na. K5 Ray Espeja Umalay. K5 John Kapulot, kamusta ka na? Counselor ko niya. Sige. Tawagan mo niya 0919-098-6314. Tawag sa 0969-071-9481. Hello kay Jacob Smith na nagasakit ang kugo. Good afternoon sa imo. Tawag na ka mag-enjoy kita sa mga hapon. Sabi nyo pala mga ka-K5, no? Kadamo na subong nga buligan mo ang tabo. Kung waay-waay ka na gani, lipatan nyo na ka ay nano na iyaman. Dapat ang obraon yung mga ka-K5 kung ginbuligan ka mo sa tao sa una. Ginpasaka ka mo, gintagaan ka mo opportunity. Hindi nyo pag-awayon, hindi ka mo maglain buot nyo kung sawayon ka mo. Ay nano. Grabe, subong, no? Hindi naton malikawan ang mga galibot-libot ng mga istorya sa Facebook. Nagkakapiktuhan man kita. Ay, ambot. Well, subong ko na mga politiko, pabayin nyo na dapat enjoy lang kita. Ala kita basa sa mga... Abala ka mo da! Well, subong sa mga K5 naton, good afternoon, gilik kay Ma'am Immaculada. Yan nagmamati subong sa aton. Hello, gilik kay Maki. Yan nagmamati man subong sa aton, Maki. Good afternoon sa imo. Ma-chocolate, tamyaw ko lang ang friends ko diri sa may Barota. Yan nagmamati subong sa imo programa. Thank you again. Last caller. Tawag ka mo diri sa 0919-099906 mga ka-K5. Tawag ka mo diri 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-071-9481. Si Edmar. Ma-chocolate ka namin isang imong programa makahatag sa kasadya sa aton. Grabe ha. Mahawta pa nga timing.
At timing man at timing. Okay. Timing man nga paglawag mo kagina galuto pansit canton galuto ko di pamahaw namon ni Sir Rizal. Hello! Mga upod naton sa may Sara ang number 1 ko nga palangga nga teknisyan. Hindi mabangbang ga pamaligya sa mga screwdriver. Martilyo. Charlotte lang. Si Sir Flo. Si Sir Florencio Fernandez Patrimonio Elementary School enrollment na next year. Kaya nga po, nilamang like kay Sir Rizan, dirakal sa inyo pinakagwapa nga station manager, si Ma'am Madeline Palik. Mama ni, I miss you! Grabe, gid si Mama ni kanami. Nakita ko tuwan tamang nga advertisement. Doon nakibot ako, wow, grabe. Lain gid ako nagamanggaranon. Nagalain. Grabe. Well, good afternoon man sa ka-friends naton nga nakatutok din sa atin programa sa buong hapon. Hello magali kay Sir RG Billones nga nagapamati sa buong sa aton. Sir RG, mayong hapon sa imo, that more blessings to come. Kabay pa nga ang imo nga blessing nga mag-aabot sa imo nga kabuhi nga magdamo pagig ka magbugat hasta hindi mo na makaya hakwaton. That's the reality, KK5 DJ Macho Kulit. Buligan mo sila, din ikaw pa malain kung ano naman, malain ka pa kung buligan mo sila. Kung ikaw nagakinanglan, wala na. Amo na gani Ma'am Cheryl. Ma'am Cheryl, amo ng delikado, subong. Bira-bira, ikaw bulig sa tao, ara sa imo, tapos kung may makita sa nga bago nga friend, dito naman na sa patiho niya ang bago nga friend nga nagaguba sa imo, nga wala pa sila gani isa katuig, nung of the night, 2 katuig, 3 katuig. O diba? Pero kung ara sa imo sa una, ginaalagaan mo, tanan, ginahatag mo. Subong, ikaw nang malain na mo gina mga tao, pero may karma man, subong. Mga ulo bro, storya na blang. Ako kagim ako na mga kakifay, obrahan ko istorya, dumas-stress ka sa mga hungag. Obrahan ka nila istorya, pailan ka nila kaso, para maguba ka. Ay gali sila, may mga rimalaso sa pakabuhi nila. Oh? Amo nang budlay subong mga kakifay. Alungan nyo gid ako magreklamo ka mo, siguraduhon nyo man nga wala ka mo ya diferensya. Amo na subong mga tao, gubon kanila, chismison kanila, nga sila perfecto. Amo na ya dapat ya, mas maayo pa nga hindi ikaw magpangilabot sang iban. Para maga-enjoy ang imong pagpangabuhi. Do, di ba? Reality, ginaya machocolate inchakto, gina ang ginahambal mo. Mayang hapon pang samtang, pang buho, taman, sang saging, gabamati sang K5 News FM. Si Yoyo Padria. O si Ma'am Lenz, gabamati man sumbong. Isa ka high school teacher. Yes, Sir Matt, inchakto na. Kalabanan, daan, Sir Matt, buligan mo sila, pakalainon kanila, pero sila galiya ang damo, rimalaso, sila pangabuhi. Amo na ang mga problema naton, mga ka-K5. Bongga-bongga. Well, subong nga hapon. Hindi na natin pagpadugayon ni Kati, syempre sa aton mga ka-K5, malawagon, liwat, di ma-chocolate K5 dakop ka, ilogo mo promo sa mga ka-K5. Sumugod subong nga adlaw. Kung ikaw ang nagapamati sa K5 News of FM Iloilo, 88.7, kag wala mo ginahalin-halin ang imong radyo, basta ikaw ang madakpan sang amon nga team mga ka-K5. Kung madakpan ka nga nagapamati sa K5 News of FM Iloilo, instant magabaton ka sang isa ka coupon kung sa diin mahimo nga magpasakop ang imo ang ngalan sa raffle sang K5 News of FM. Kag hindi lang ina mga K5 kung may ipakita kapag nga produkto sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Kasubong sang GTX 500, GTE D3 Bio, Mighty C kag GTX Coffee Mix.
Kag madamo pa nga iban, may additional ka nga tub-tub 5 ka coupon para the more coupons, the more kapag nga magdaog na may tsansa sa pagdaog. Magabatunon o pagagabuton sa mga live programs on K5 News of Family Iloilo ang mga maswerte nga tagpalamati. Bantayan ang paglawag sa imo nga ngalan kaga i-alerto ang imo nga cellphone. Kaya magatawag sa imo sigida ang teams ng K5 News of Family Iloilo. 3 katawag lang ang pwede na himuon sa K5 News FM kung hindi mo sabat, diwat naman magabaton o magagabot ang amon istasyon sa maswerte nga tagpalamati. Magapadulong ang K5 News FM sa balay ninyo kag dito himuon ang paglogo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ang mga dice may yara sang appliances cash prizes kag mayara pa sang consolations nga DTX Coffee Mix. Wala sang perde ka magasigurado may madaog o may madagaan kagid basta itutok lang imo radyo sa 88.7 K5 News FM ang kampyon nga istasyon number 1 na kita. Nota di, sa sitio pa ko, sir, bantayan lang imo hulaga. Makatiro, tibawas ka, libakon ka nila mga marites. Amo na mabudlay, toto deads. Diba? Libakon ka nila, buligan mo sila, pakalainon ka pa nila sa mga buwisit na bala mo. Hindi ka mo namin! Ay, ang bot na lang ganito. Nag-augda si Matt Chocolate. Kaya true lalana saya. Well, magabalik mas Matt Chocolate. Buwas! Buwas pa ako magabalik. Sila sa number 1 radio station sa Pilipinas. And thank you, Lord, for almost 18 years na sa radyo. Salamat sa blessings ng Ginoo. Sa 18 anyos na ton sa radyo. Bow! Thank you so much, kid. Ini si Matt Chocolate of your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM.